Mga kapuso, para sa pinakaulihing nga lakat sang panahon, duwa na ginabantayan nga low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ang isa ka LPA ang ulihing nga nakitaan 330 kilometers nakatungdan sang Puerto Princesa City, Palawan. Samtang yara naman sa bahin sang Humonhon Island sa Eastern Samar ang isa pa ka LPA. Suno sa pag-asa, manubo ang tsansa nga mangin bagyong nasambit nga mga LPA, apang magadala ini sang pag-ulan sa pila ka bahin sang pungsod. Bangod sa amihan, mangin mabalod kag delikado para sa mga magagmay nga sakayang pandagat ang magpalawod, ilabi na sa kadagatan nga sakop sang Ilocos Region, Cagayan Valley, Aurora, kag sa pila ka baybayon sang Quezon Province kag Bicol Region. Base sa rainfall forecast sang Metro Weather, lauman ang pagulan sa pila ka bahin sang Northern kag Central Luzon, kag sa dako nga bahin sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Mangin mabalod kag delikado man sa mga sakayang pandagat nga magpalawod, ilabi na sa baybayin nga sakop sang Ilocos Region, Cagayan Valley kag Aurora. Subong man sa Northern Quezon kag pila ka bahin sang Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, kag nasidlangan nga baybayon sang Catanduanes.